Welcome to Heart Stories with Kuya Bibo. Maayong hapon ka-winner, kag-welcome na sa aton nga programa Heart Story. Kaupo din naman si Kuya Bibo hasta alas 3 ng hapon. Isa na naman kasaysayan ng aton sininga taghaan sa nga panahon sa aton sininga programa sa sininga hapon. And bago natin umpisahan ka-winner ang Heart Stories ang aton sininga letter sender, kung kamo may mga heart stories man nga gusto ipadangop diri sa aton nga program, pwede nyo gid na i-email sa dearheart1079@gmail.com o pwede man paagi sa messenger ni Bibo Guapito sa BIBOGUAPITO Bibo Guapito. That is my Facebook page. Kag dira nyo man i-message ang inyo sining mga heart stories nga gusto man na ipasakop or ipadala sa aton sining programa. And this afternoon, ka-winner, tagaan naton sa oras ang heart story ni Eden. And the letter says, Mayong adlaw sa imo Kuya Bibo kag sa sumulunod sang imo program Heart Stories. Tawgagali ako kay Eden, 27 years old, sang Kalaparan. Sa subong Kuya Bibo, dako gid ang problema ko sa love life. Kag tama kasakit Kuya Bibo ang gindulot sini sa akon. Hindi ako kabalo sa tuod lang paano ko ini batunon, kag paano ako kaumpisa. Kag para mahang paninyo tanan, amo ini ang akon heart story. Umpisahan ko ang akon storya sang nakilala ko si Jason, ang lalaki sa kabuhi ko. Si Jason, Kuya Bibo, pakaisa siya sang friend ko nga kaupod ko man sa trabaho. Na-meet ko si Jason sang una siya nga naghapit sa amon nga ginatrabahuan. Kay may ginpadala ang mama sang amiga ko nga importante nga butang. Kaginpakilala kami. Kag dito palang kuya nga tion, nagwapuhan na ako sa iya. Kagasda nga, nasundan pagid ang pagbisita niya sa amon trabaho sa madamo pagid nga mga beses. Kay tungod nga sa masami, may ginapapalihog si Lynn nga amiga ko sa iya pakaisa nga si Jason. Kuya Bibo, sa matuod lang siguro nahalata naman ni Lynn nga daw may something sa akon nga makita iya kung ara si Jason. Gani ginmunuhan niya ako nga indi gid kuno ako magsala. Kay taken na si Jason kag may girlfriend na ini. So ako naman todo deny. Kag naglalain sang nahibaluan ko. Kay sa tuod lang kuya, ay ambot nga adaw may crush ako sa iya pakaisa. Kay nanamian ako sa iya kay daw kabuot nga klase sang lalaki, kag isa pa, malakas ang dating. Nami siya mamayo, maski ano lang isuksok niya Kuya Bibo, angayan gid siya, kag daw kalimpyo sa iya tulukon. Amo ginadaan ang nagustuhan ko sa isa ka lalaki Kuya Bibo. Kuya daw sa wala lang man ang una nga mga
nabatyagan ko. Kakadto siya sa trabaho namon permi. Kag kada makita ko siya, may kilig-kilig lang pero hasta lang dira. Kay ti, say nahibaluan ko gani nga hindi na siya available. Kay may nobya na siya. Kag daw wala man lang sang dapat i-worry. Pero wala ko gina-expect nga i-add niya ako sa Facebook. Kag may message request man siya kuno. Nga i-accept ko ang iya nga friend request sa akon. Gani kuya, wala naman ako nagduha-duha pa kagin akseptar ko ang iya sining Facebook request or friend request. Kag kuya, didto na nagsugod ang tanan. Kagabi mo, Kuya Bibo, grabe nga kalipay ang nabatyagan ko sadto nga time. Kapin pa, sang ginhambal niya nga dugayan na gani gali ako. Ginapangayo sa pakaisan niya ang akon nga Facebook account. Kay hindi niya kuno makita sa Facebook. Kag hindi kuno maghatag, kag nagapangakig kuno sa iya si Lynn. Kay hindi siya kuno gusto. Gani, likom sa iya pagkaisa nga amiga ko man. Naga-communicate kami sang patago ni Jason, kag dito yan na ginako. Nga una pa lang kuno, nga kita niya sa akon, nagapahan siya kuno sa akon kag crush niya ako. Sobrang kilig nga na-feel ko sadto, Kuya Bibo. Tubtob nga, nagdalong pagid ang amon nga conversation sa chat samtang nagalakat ang inadlaw. Tubtob Kuya Bibo, wala ko naman napunggan ng kaugalingon ko nga mahulog sa iya. Kag siya man sa akon Kuya Bibo, nga kuno palangga niya ako. Kag tani, tagaan ko siya sang chance nga ipabatyag kuno sa akon kung ano ya ako kapalangga. Kuya, nangin kami, kag hindi man siya gusto nga mahibaluan sang pakaisan niya nga abyan ko, kag upod sa work. Kag maski ako man pabor nga itago namon nga duha, kay sigurado ako nga mamatok ini ang akon nga amiga kun mahibaluan niya. Kuya, happy man ako sa ginsudlan ko kag sa kagustuhan namon ni Jason. Apang hindi lubos ang akon nga kalipay nga nabatyagan. Nga okay amon relasyon kay una, kahibalo ako nga may nubya siya, maski ginlikom niya sa akon. Kag ikaduha, patago ang amon nga relasyon. Gani, mahambal ko nga hindi lubos-lubos ang akon nga kalipay, Kuya Bibo. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Ka-winner, pabalik diri sa aton nga programa Heart Stories, kaupod gyapon si Kuya Bibo. And sa kasugpon sa Heart Story ni Eden. Kuya, nagpadaya ng amon nga relasyon ni Jason nga daw kami lang ang nakahibalo. Pero happy man ako, Kuya Bibo, kay daw wala man kami sang problema sang una. Nabatyagan ko man ang effort niya nga mahatag ang iyang responsibilidad bilang boyfriend. Amo lang na, kinanan namon magpanggap kung ara sa tubang sang cousin niya. Apang kun kami na lang nga duha, sobra-sobra man kami ka-sweet sa isa kag isa. Makita ko man nga wala man siya sang kakulangan sa akon. Kanami isang feeling, kuya, nga may tao nga nagapalangga sa imo.
Nagahatag sang concern sa matag adlaw-adlaw halos nga tanan. Inang kumustahon ka kung kamusta ang pamatsyag mo, kung nakakaon ka na. Kagang mga I love yous niya, kuya, ang nagahatag sa kalipay sa akon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Gani happy naman ako sa amon nga relasyon ni Jason. Kuya, sa matuod lang, wala naman ako nag-mind nga sa ginsugid sa pakaisan niya nga may girlfriend na ini. Kag daw wala naman big deal sa akon kaysa mga ginahatag ni Jason nga oras kag atensyon sa akon. And kuya, something worst happened. Tungod na bulag na ako sang todo sang akon nga pagpalangga sa iya. Pati ang kaugalingon ko, natugyan ko na sa iya, Kuya Bibo. Wala na ako nakapanumdum pa, kuya, kung tama bala o hindi ang paghahimuon ko. Pero basta kusa na lang man ako nga nagpasugot, kag nagpadala sa balatyagon ko sang may natabo sa amon nga duha ni Jason. Kag matuod lang, kuya, ihambal ko sa imo, pagkatapos sang natabo sa amon, didto ako nakamarasmas ang tanan. Nga dihado ako, Kuya Bibo, kung sa tion, nga hindi ako ang pilion niya. Gani may mga instances na nga nagabalibad ako kung magpakita sang motibo si Jason, nga mahimuon naman kami nga duha, kag kagustuhan nga may matabo liwat sa amon. Sa isip-isip ko, paano kung magbunga ini, kag hindi ako ang pilion niya? Paano ako? Pero Kuya Bibo, apisar sa mga kahadlok ko, wala pagid ako kaisog buot para isukma sa iya ang akon nga nahibaluan. Kaya kuon ko, nahadlok ako sa mangin reaksyon niya. Kag hindi man ako gusto nga basta-basta niya na lang ako nga talikdan. Gani ginpilit ko nga tunlon na lang ang tanan kag maghipos na lang. Kag pilit man nga ginabalibaran ng iyang nga mga kagustuhan masami nga may matabo sa amon. Nagapangita na lang ako excuses, mga rason nga hindi matigayon ang iyang kagustuhan, Kuya Bibo, nga matabo kami. Oo, palangga ko siya, Kuya Bibo, kag hindi ko kaya nga madula siya. Nangin happy ako umpisa sang nangin kami. Pero oo, hindi ko man madinay nga medyo nagamhan man ako sang amon nga sitwasyon. Sa tuod lang, natago namon ini. Kag para sa akon, okay na ako sa amo sini nga setup namon sang amon nga relasyon. Kontento naman ako, kuya. Pero si Jason, wala ako kasiguro kung pareho kami sang nabatyagan. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Kawiner, balik diri sa atin nga program Heart Stories, kag padayunon ta ang pagbasa sang sulat ni Eden. Kuya Bibo, abi ko okay naman ang tanan sa amon. Nagalaom gid ako nga one day marealisar ni Jason nga ako ang dapat niya nga pilion
kag mangin mas importante kaysa sa iya nga girlfriend. Wala gid ako nagkaisog pa sang buot nga sukmaan siya. Tungod waay man siya sang pagkukulang sa akon kag sa amon relasyon. Kumbaga, nakontento naman ako kag nabaton ko nga duha kami nga babayi sa kabuhi iya. Pero nagabot na sa punto kuya nga nahalata sang iya pakaisa ang amon nga relasyon. Kaginsukmaan niya ako. Gani, wala naman ako nakapamalibad pa. Kung isipon, hindi man malain ang iya nga pag-akig sa akon. Kundi concern lang siya nga basi masakitan ako. Kay kuno, dugay na si Jason kag ang nobya niya. Masakit pero matuod man gid. Ako ang may sala, Kuya Bibo. Pero kuya, maski supak sa kagustuhan sang iya nga pakaisa, ginpili ko nga magpadayon sa pakikipagrelasyon kay Jason. Tubtub Kuya Bibo, nagabot na sa point nga ako na mismo ang nakakita kay Jason kag ang iya nga girlfriend sa mall. Upod ko man sadto si Lynn. Kag kilalahay gali sila sang babayi nga nobya ni Jason. Tungod taga sa ila lang man gali ang girl. Kasakit gali Kuya Bibo kung tampaon ka na sang kamatuoran. Actually, ginpakilala pa ako sang amiga ko sa nasambit nga babayi. Kag si Jason naman, nagahipos lang nga nagapatay mali. Kag nagalalain man siya nga makita ko sa itsura niya. Apang ako, kuya, first time ko kabatyag sang tuman nga kalain sang buot. Nga daw gusto ko mang-away. Pero pilit ko ginapunggan ang kaugalingon ko kay nakahibalo ako nga wala man ako sa puder. Kag wala man ako sang dapat nga basulon. Kundi ang kaugalingon ko lang. Kuya, tungod sa kalain sang buot, nagtalikod ako. Kag nagdiretso pa kadto sa CR sang mall, kag maghilibion na lang sang todo. Hindi ko mapunggan na gid nga matulo ang luha ko sa nagasamo sang kasakit kag kaugot sadto nga time. Gani pinili ko na lang nga maglakat kag magpautwas ang kalain sang buot sa CR. Kuya, amo na ato ang kamatuoran nga hindi ko madinay. Kag lalo pagid nga naglalain ako sang nagkita ay kami ni Jason. Wala man lang siya gani nag-explain. Wala man lang siya nag-sorry. Ang hambal niya pa sa akon nga may nobya siya kag hindi ako ang isa lang nga babae sa kabuhi niya. Kag hindi niya kuno mahimo bayaan ang iya girlfriend tungod palangga niya ini pareho sang pagpalangga niya man kuno sa akon. Kagwaay naman ako kapugong kuya, kundi ginsukmaan ko siya nga dugay na ako nakahibalo kag nagahipos lang. Apang gusto ko, ako ang pilion niya. Kuya Bibo, nagpangayo siya sang time nga kuno, gamay lang nga oras ang ihatag ko sa iya, nga mangita lang siya sang insaktong nga tion para maprangka niya ang babae gani. Nagpasugot ako, kag pilit siya nga ginpatawad. Tubtub Kuya Bibo, nagalakat ang inadlaw hasta nga nagbinulan, kag nakahalata ako nga wala man sing nagbago. Wala yaman gihapon ginbayaan ng babae. Sangin konfronta ko siya, hindi niya kuno ini mahimo. Tungod una ya ini ginpalangga, kag hindi niya kuno ini gusto nga madula man sa iya kaangay sa akon. Kuya, kasakit gali. Nga ang ginapatihan ko, ako ang pilion niya. Kag ako ang pakig-updan niya pero
hindi gali ako. Gusto ko siya sukmaan pero hindi ko mahimo. Kay ako man ang may sala sinitanan. Palangga ko siya, kuya, katama. Kag hindi ko kaya nga madula siya sa akon. Kag amo man ang gusto ya nga, ara lang ako. Nga kami sa gihapon. Kag kuno, tani mahangpan ko siya. Nga hindi yaman kaya nga magbuhi sa iya karelasyon. Kay pareho kami nga importante nga duha sa iya nga kabuhi. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Ka-winner, welcome back sa atin niya program Heart Stories, and ari na kita sa katapusan niya bahin sa Sulat ni Eden. Sa pagbadayon ta sa pagbasa sa iyang kasaysayan, Kuya Bibo, nagtry ako nga magpadayon sa paglaom sa gihapon nga marealisar niya nga ako ang mas dapat niya nga pilion. Kag ako lang nagakadapat sa iya. Pero padayon, daw pareho lang nga nasilutan ko ang akon nga kaugalingon sa kasakit nga nabatyagan ko. Tungod sa pagselos every time nga ato siya sa girlfriend niya. Nagpasugot ako sa gusto niya nga matabo, nga magtinir sa iya para sa amon nga pagpalanggaanay. Apang, hindi man ako malipayon, kuya, tungod may katunga ako. Sa tuod lang, hambal ko, hindi pa man sila kasal. Kag okay lang nga maghulat sang tion, nga ako na lang ang pilion niya. Ukon basi, magbulagay pa man sila. Amo ako sina ka desperada, Kuya Bibo, akuon ko. Tungod nagapati ako nga, may pakadtuan pa ang amon nga relasyon. Ang pakaisa niya naman nga amiga ko. Wala man nagauntat sa pagpaintindi sa akon. Nga gamo lang ang sudlan ko kag padayon ko lang nga pasakitan ang akon nga kaugalingon. Apang waay gid ako nagapamati sa iya. Hasta isa na lang kaadlaw, kuya. Isa kadako nga kamatuoran na ang nagtampa sa akon. Ginprangka ako ni Jason nga makigbulag na siya kuno kag pasensya kuno kay hindi na siya makapadayon pa sa amon nga relasyon. Kag mabulagay na kami kay gusto niya na kuno panindugan ang iya nga girlfriend. Tungod, nagabusong na ini, kag hindi na siya gusto sang gamo, Kuya Bibo. Nga gusto niya na kuno tadlungon ang kabuhi niya, kag hindi na magpakasala pa sa iya nga nobya. Kuya, daw hindi ako kahangop sang nagakatabo. Hindi ko mabato ng iya mga ginapangbungat sa akon. Kasakit-sakit sang iya gusto nga matabo, Kuya Bibo. Ano ako sa pamatyag niya, trapo? Nga matapos niya usaron, halid niya na lang sa kilid-kilid? Tama ka, unfair, kuya. Nami ba? Matyag niya waay ako ya sang balatyagon? Nga gusto niya iya magpakalinong, kagbilin niya ako sa katabtaban. Nainit-init ako sa iya, kuya, gani gintampa ko siya. Pero lewat na lang siya nga nagbungat sang patawad na lang kuno. Pero hindi na siya mahimo pa nga makipagrelasyon pa sa akon. Kag hindi na nakon siya pagtublagon pa
Kabay kuno nga mahangpan ko gid siya kag hindi ya kuno gusto. Nga sakiton pa ang balatyagon ko kag mas ang iya nga girlfriend. Sabay nga nagtalikod na lang siya Kuya Bibo kag naglakat. Ginhakos ko siya sang hugot. Kag hawiran Kuya Bibo apang desidido na siya nga maglakat kag makigbulag sa akon. Amo ato ang pinakamasakit nga nabatyagan ko sa bilog ko nga kabuhi. Wala sang tupong sang kalain sang buot kag kasakit sa pamatyagan Kuya Bibo nga talikdan ka na lang sang tao nga ginapalangga mo sang lubos. Gintry ko nga makipag-communicate pa sa iya. Pero na-block naman ako sa iya nga number. Kag subong man sa messenger Kuya Bibo. Nagapangayo ako sang bulig sa amiga ko nga pakaisan niya. Apang nagprangka man siya nga wala gid siya sang kakulangan sa pagpahanumdom sa akon. Waay na ako kuno asahan kag kinahanglan ko batunon ang akon nga ginsudlan. Pero paano Kuya Bibo batunon? Paano kay daw hindi ako kahibalo kung paano ako makaumpisa nga wala na si Jason sa kabuhi ko. Kuya Bibo sa subong sakit gihapon sang buot. Kag daw hindi gid ako maka-move on. Hindi man ako iskandalosa nga klase sang babae. Kag hindi ko kaya nga magpaka-cheap nga mag-iskandalo sa ila ni Jason kag sang karelasyon niya. Apang ako daw ma-depressed na gid sa kasubo, kuya. Ginatry ko gid ini nga batunon, pero hindi ko kaya. Ano ang nagakadapat ko nga himuon, Kuya Bibo? Kabay nga mabuligan mo ako. Madamo gid nga salamat sa pagbasa sang akon nga heart story. Sa liwat, ako si Eden. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Matian ma. Ka-winner, welcome back sa ating Heart Stories and diri na kita sa part sa akon niya naman matugda sa problema sa gugmay ni Eden, ang ating letter sender. But before that, my thoughts on the matter, gina-invite naman ka mo, basi ka mo may mga heart stories man nga gusto i-share. Pwede niyo i-email sa dearheart1079@gmail.com or pwede man i-message nyo ina sa messenger ni Bibo sa akon niya Facebook page. Paki-like, follow, and i-message lang ako sa Bibo Guapito Win Radio Iloilo or BIBO-GUAPITO. And Eden, I hope you're listening right now. Sa amo ni nga tiyempo, kag-ari ang akon nga mahambal sa imo sining sulat kag problema. Amoy niyang sad, no? Di bala ka, winner? Inanggapalangga ka sang hindi insakto nga tao. Amo na bala kung ang gugma kusa na gani magpitik sa imo nga tagipusoon, sometimes may tendency man nga hindi ka nakapanumdum kung ano ang insakto kag hindi. Hindi ka na bala kapaminsar, in short. Or worst, ipilit mo nga ginbaliwala ang tama kay tungod lang sa kagustuhan mo nga mangin ka mo. Apisar nga hindi dapat kay sala ang pagasudlan mo. Like sa imo nga case, Eden. Una pa lang, balaan mo naman nga may sabit na siya.
pinilit mo baliwalaon kag sundon ang ginadikta sang tagipusuon mo. Amo na bala, kita man kisang nagabutang sang kaugalingon ta sa komplikasyon. Kag isugal ta nga maski bag-o mo sudlan, balaan mo na gid nga pierdi ka na. Mga butang nga hindi pwede ipilit, pero hindi ta mapunggan ang kaugalingon ta nga itulod sa temporaryo lang nga kalipayan. Kag eventually, pasakit na gali ang ihatag sa aton. Ang hindi ka na kadali-dali gwa, kay na bulagan ka na sang todo-todo sa sitwasyon. But in life, remember this, Eden. The choice is always at hand. Ara lang ang choice per me sa imo mga kamot. Choice sa imo problema. Duha man lang ini as always. Sa imo nga case, padayon ka nga magpakasakit o magwa na kag hilwayon ang kaugalingon mo dira. May mga butang nga kinahanglan kusa mo naman dapat i-give up kay makita mo nga wala na sang pakadtuan nga kaayuhan sa imo. And also, you need to continue with your own life. Kinahanglan konsiderar mo man ang imong kaugalingon. Dapat happy ka personally para mangin happy man ang imong nga relasyon. Hindi pwede nga baliwalaon mo ang imo happiness para lang sa iya kagustuhan kag ma-save ang relasyon maski waay na nagapabor sa imo. Realidad na nagakatabo nga may relasyon nga kinahanglan mag-end o kung magtapos sa pagbulaganay. Nga ang best thing to do is to go separate ways because this is the right thing to do para makapamaayo kag makapalinong sa inyo nga duha. Eden, don't waste your time loving the wrong person, for you will have to compromise everything in your life. Chances, opportunities, or I might say, better opportunities that will offer you a much deserving life kung padayon ka nga magpakalugmok sa heartbreak. Okay gid nga magkasubo, okay lang nga ma-failed. Remember that. Ang importante is that you are learning from every mistakes. Choose to move on and choose a much happier life. Learn from those mistakes and heartaches kag mag-start ka fresh for you to enjoy the so-called life. And finally, ibilin ko ini sa imo. Perfect love and person you deserve will come surprisingly kung kusa na ini nga ihatag sa imo sang Ginoo. For now, be healed and patiently wait for it, your right time with the right one. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.